mangin ang ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Paradyo Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ina pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ina kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayuno naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Awa ko sa nagliliyang na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Ginpakigkitaan ni Omega si Ellen kag ginhambalan niya ini nga bulagan gid si Victor. Amo na lang ang kaakig sang iloy ni Ellen sang makahibalo sang ginpanghambal ni Omega. Gani ginpabulag na lang niya si Ellen kay Victor tungod mabuhi man kuno siya bisan wala ini. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Nagsiling na gid ako sa imo sadto pa nga hindi ka magpadayon sa pagmamana kay Victor. Kay kalain sa batasan sa iya Iloy. Mata pobre. Apang nay, bana ko si Victor. Kagpalangga niya ako. Wala sang rason, agod nga bulagan ko siya. Pate, paano na karon? Kay ginaharas ka permis ang iya Iloy? Wala ka nagapanugid kay Victor, ha? Nagapanugid man nay eh.
Pero nagsiling siya. Nga pabayaan ko na lang ina. Kay mauntat man siya kumatakan siya. Amo gali. Mauntat siya kung matakaan siya? Ha? Mauntat siya kung patay ka na. Nay, anong buhaton ko siniman? Ellen, bulagi siya. Hindi ka mapatay dira sa gutom. Kundi mapatay ka sa konsumisyon sa iloy niya. Bulagi siya. Bulagi. Ipakita sa iya nga mabuhi ka kung bulagan mo ang yanak. Ha? Kagang Victor nga ina? Daw sa gago? Daw agi? Nga hindi siya makapalayo sa iloy niya. Nga daw sa bata siya. Nga hindi sa mabuhi kung wala sa nag-istar sa balay sa iloy niya. Ano siya? Nagatiti pa? Oo, day. Amoy na nga sagap kung nga balita sang mamangkot ako sa palibot. Inagaling babae nga naga-istar sa ila balay. Asawa na ni Victor. Asawa ni Victor? Oo, day. Kagsangsan ulang kuno. Nahulog ina sa hagdan. Amo na nga nahulog man ang bata nila. Kag napatay gid. May, amo gali. Gininto lang gali ako ni Omega kag sang iya anak. Do sa gaga gali ako nga nagsalig sa ila. Gali kay ginahimo lang nila ako nga bulugasan. Urasa lang sa Omega nga ina. Urasa lang niya. Ara na si Carmela. Ma-order naman sa sang cat food kag dog food mo. May man gani kaya wala pa kami sang binta. Nagakinahanglan pa nga si Victor sang allowance niya. Omega, Ay, Carmela, mabakal ka sang cat food kag dog food? Ay, oo gali. Nalipat ka nga magtawag sa akon nga mami. hindi na ako magtawag sa imo nga mami. Bangod ka, idura ka. Aha? Tapos ng pagtunto ninyo sa akon, nakahibalo na ako nga ginahimo lang ninyo ako nga daw sa hampanganan. May, hindi ako makahangop sa imo, Carmela. May asawa na gali si Victor, madugay na. Apang ginpapati ninyo ako nga wala pa siya nagpangasawa. Kag nagahulat ako nga tapuso niyang ipagtuon o galing kami magpakasal. Sa sulod sang pila ka adlaw, didto siya nagatulog sa akon. Kag sa madason nga inadlaw, didto naman siya sa iyang asawa. Kag nagpati man ako. Nga nabuhat mo ini sa akon, Omega. Gintunto mo ako. Ikaw lang nagtunto sa akon nga buisit ka nga tigulang ka. May, Carmela, nagsala ka. May asawa matuod si Victor. Apang bulagan niyang babae nga ina. Madula na si Ellen sa banas niya. Patiha lang ko bala? Di nang kwarta nga ginhatag ko sa imo, ha? Ibalik ka daan sa akon. Ay, wala na ato. Gindugang ko ato sa akong kapital. Pero, nakahibalo ka man nga pigado gud abi subong mo. Pigado mga tao. Amoy nang matuod, Carmela. Kag si Victor, mapakasal na sa imo. Hulat lang bala? Nagasugid ko sang matuod, Hindi na ako magpati sa imo. Hindi na ako magpati sa imo. Katikalon sa imo. Bayari lang nga daan ang kwarta ko. Ibalik ang kwarta nga ginhatag ko sa imo. Bayari na! Ay, pero, Carmela, mangin-imo gud si Victor, Hulat-hulat lang bala? Jutay na lang nga tion. Kag ginapasalig ko sa imo, matuman gid ina. Matuman gid. Hindi na gani ako magsalig sa imo, Omega.
Kag hindi naman ako magsuki sa imo. Mga manugtunto! Dira ka na! Uy, ato na siya. Ay, hindi na siya kuno magsuki sa akon. Uhala. Dako ang madula sa amon kung mag-amo sini eh. Uy, ginasukot niya ako sang kwarta nga ginhatag niya kay Ellen. Ay, ang wala sang huya nga Ellen. Siya gidang balasuron sini mo. Patyon ko gid ikaw nga babae ka. Patyon ko ikaw. Agod nga madula ka na lang sa amon kabuhi. Amo na lang ang kaakig ni Carmela tungod na hibalaan niya ang matuod parte kay Ellen kag Victor. Gani ginsukmatan niya si Omega kag ginabawi ang kwarta nga ginhatag sini. Sa pagpadayon ko pagid. Ba, nakabati ako nga nagbukas ang puwerta. Kag nagsira man dayon. Ba, may nagsulod. Magwa ako. Basi kun si Victor ini. Hindi lang mahibalaan. Nagaabot ina siya diri. Victor? Ikaw bala ina? Ako ni? Oh, ikaw gali, nay? Ay, ari ka man. May kinahanglan ka? Oo. May kinahanglan ako sa imo nga babae ka. Bangod sa imo, ginasukot ako sang utang. Ang matahong nga kapalaran nga ginapaabot ko. Naglupad tanan. Ina bagod sa imo. Ikaw nagdala sang demanda sa amon. Ikaw! Oh, may kakalain sa mo dagway, nay? Daw sa kaunon mo ako. Jose! Do sa kaunon ko matuod ikaw. Kung sapat lang ako, ginkaon ko na ikaw. Apag hindi ako sapat eh. Gani patyon po ikaw sa kalalangan sang akon kamot. Nay, kukuan, magpakatawhay ka. Hambala na natin ini sa matawhay, nay. Hindi ako makuha sa mataway. Oh, Kung ko ikaw. nay, hindi pa. Ang damdam siguro. Hindi ako makabuhat sinino. Hoy! Makasarang ako maghakwat sang sinako nga dog food. Hindi makakasang iyak kabot sa liog ko. Kakusog sa iya. Daw sa hindi ako makaginhawa. Nagkadulumang panulo ko. Ba? Wala na siya nagawaras. Buyan ko siya. Na. Ara na siya sa salog. Wala siya sang animo. Patay na siya. Huh. Pagwaon ko naghikog siya. Ang iyaliog. Butangan ko sang pisi. Pagkatapos, isabit ko siya sa dingding. Sa sina, lauman nila nga naghikog siya. Aring puwerta. Ihigot ko siya sa likod. Ote, kabustang bintata Omega? Uy, wala sa nagasabato? Nagatulok na siya sa malayo? Anay ka, kibuton ko sa bala. Hoy, Omega! Ay, ba? Hugo? Naano ka? Wala. Naano nga wala? Ang siling ko, pila ang bintata?
Tanawada. Abi, tanawon ko. Tanawon ko sa hunos-hunos ang kaha. Uy, wala man isang unod. Wala unod ang kahata. Wala ta binta. Wala. Ano nga wala binta? Wala pa sa may nagbakal mo. Kung wala bakal, wala binta. Do sa gago ka balahugo mo. Cha-cha-cha. Si Hugo wala binta. Uy, hoy, naano ka? Nga nagakanta ka? Ah. Naano ka? Nasubuan ng kuusting Amo na nga nagakanta ko. Uy, Umano na lang kita, Sili. Kay wala na kita binta. Mano na lang kita. Minali patanggali ako sa balay. Amoy na ko nga nagbalik ako diri. Nabilin ko abing wallet ko eh. Ari na ako. Nagkakatulog pa siguro sa Ellen ay. Masunod na lang ako. Oh. Ellen? Ako ini. Ellen? Ba? Wala sa mga nagkasabat Kagunasan tahong balay? Pero sa kintulod kong puerta kay na do sa nakita akong katahong nagkatindog. Ano ba na pananawan ko ba to? Ellen? Ellen, sa din ka? Ba? Ara ka rin sa sarikod sa puerta? Ellen? Ano ba na kinabuhat mo dira? Nga nagkatindog ka na dira? Hindi. Ellen? O Diyos ko, ang liog niya, may higot na lubid. Kaginsarang sa likod sa pultahan. Naghihigog mo na siya. Ellen! Nay! Tay! naano ka, Victor? Nga nagahibi ka? Tay! Nay, si Ellen! Naghihigog sa iya! Ano? Oo, tay! Naptan ko sa kapatay na. Kag nasangat siya sa may likod sa pirta. Sino? Sino nagbuhat sa to? Sino? Ako? Ha? Ikaw nagbuhat sa tunay? Oo. Ikaw nagpatay sa iya? Oo Ako nang sagat saya dito Man, akig ako sa babae nga ato. Nay! Gaulo. Uy, nagbuang ka na, Blamiga? Hindi ka maglahog sa gambos na, ha? Ay wala ko yung galahog ya Ako nang patay sa iya. Ginkuga ko siya. Dason, ginhigot kong liog niya. Dason, ginsangat ko siya sa likod ng puerta. Nay! Ngari mo ba na kay Ellen, Nay? Nga! Do sa hindi ka makapati, no? Cha-cha-cha! Wala kami binta. Oh, Diyos ko! Victor! Naglain ang ulo ni nanay mo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpunsang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong katuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Yakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Combo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon,
ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra.